Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Ang handom sang isa ka tawo ang nagatuhaw sa lamharon nga edad, apang bangod sa kapigaduhon, madamo ang hindi makalabot sa ilang mga ambisyon. Sini nga tinutuyo nga gintukod ang Sowing Legacy Movement, ang organisasyon ang nagabulig sa mga lamharon nga makapadayon sa pag-eskwela, pinaagi sa pagtanyag sang scholarships, kag pagpatigayon sa mga hilikuton para mapasanyog ang ila kaugalingon. Mga puso, makaupod na sining aga ang founders ng Sowing Legacy Movement Incorporated, si Rochelle Verde Prado. Rochelle, good morning! Good morning! Mayong aga sa tanan. Ma'am, kamusta ka sa bunga may ara kita sang pandemya? How are you coping up with this new normal given nga ikaw isa ka manunudlo? Okay, so medyo busy kita kay tungod nga damo ang request sa amon nga organization nga maghatag sang mga psychosocial support camp. Ma'am Rochelle, what's the story behind the organization nga imogin patindog? Bati ko, estudyante ka palang may ara ka niya grupo o konpundasyon nga gin patukod. Yes, so ang Sowing Legacy Movement Incorporated or SLM is isa ka volunteer-based organization or NGO na na-sustain siya through pledges. So nag-start din siya years before pa no, sa 2013. Nag-call kami donations for school supplies, but then na-amaze kami sa response sa mga tao. That's why napinsara naman nga obrahon siya sustainable. That's why nag-sulod kami sa ginatawag nga long-term scholarship program. So amo na siya may-ara kami subong mga scholars. Ma'am Rochelle, I would want to know who is the heart of this organization. Ginpatukod mo ni estudyante ka palang kag subong bilang isa na ka-professional. Hindi mahapo sigurado, no? What keeps you going? Yes, so ang akon gid nga inspiration is ang amon nga commitment sa amon subong 45 scholars diri sa Philippines. So out of that 45 scholars, 22 sa ila ari di sa Negros Occidental, and we are so happy nga gapadayon ang organization. Aside from the scholarship program, may ara man kami mga outreach program and leadership camps. As a servant of God, as a servant of our community, anong handom sang isa ka Rochelle man? Sa amon mga scholars nga makita bala nila nga ayala ka nami gali kung sige-sige man school, at the same time we use that as opportunity nga magpadayon sa pagbulig, and at the same time ang amon nga sa psychosocial support program, because of the pandemic nakita namon no, damo-damo ang in need. That's why we continue to polish man ang amon nga nabalaan para mas makaserve pagi kami better. Ang amon nga legacy home nga ginadamgo-damgo, we are hoping nga next year mapatindog na gid namon ang amon nga organization. Bisan limited pa no ang amon nga funds subong, but sa SLM man we are conducting activities bisan limited ang budget. Kag nakita namon from experience that it's not really about money. Kahit ang money, do ka kisaan makibot ka na lang nga ata na siya, but it's really about having people who will be with you. Amo na siyang matutuod nga lifeblood. And subong nga mas may need, that's why gapati kami that we have to start working on it now. Ako personally, I believe that no one is too poor not to give. Ma'am Rochelle, anong panawagan mo sa mga puso natin sa Western Visayas? Nga tika angay mo, ara bala dapat magpati nga, dapat mag-ugyon, magbuligay kita tanan. Ilabi na gid para mahatagan sang edukasyon ang aton mga pamatanon. Go ahead, ma'am. Yes, so I hope nga ang amon nga organization, bisan hindi siya perfect, maka-inspire sa aton nga maghatag. As mentioned, no, to give is to help people, bisan pa nga kitaga kinahanglan man. And to share does not mean nga maghatag kita sa kung ano lang ang bilin, but we really give what we are also in need of with joy and love. So, kabay pa nga magbinuligay kita, all the more sa subong nga time of pandemic. And we continue to spread love and inspiration to everyone. Dalayawon nga may makasubong ni Ma'am Rochelle, kag ang Sowing Legacy Movement nga nagasakripisyo para sa kayuhan sang iban.